Angkon sang leptospirosis, delikado o kon makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nagpost o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top-of-the-hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling
kung tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kung ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna kalasi saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Martes, Nobyembre 9, 2021. Kagkaron sa tunang mga pangulong dinalan sa nagapangunang balita lokal. Pagdinaay sang Civil Service Commission sa motion for reconsideration angot sa reinstatement sang Basiwa employees nga gin-terminate. Ginarespeto sang General Manager. Mga minor de edad wala gyapon ginapahanugutan nga makasulod sa mga mall sa syudad sa Bacolod. Pagkakasang face shield istoryahan pa sang Emergency Operations Center sang Bacolod. Governor Bong Lacson nagalaw nga konsiderar sang masunod nga administrasyon ng pagbuhi sang Negros Island Region. Barker sa mga jeep sa Bacolod, Pilason matapos sa gintiro sang tang nagabisikleta sa Purok Lampinong, Barangay 2 kagabi. Samtang ginaduzo ni Mayor Isko Moreno duwagoso nga panubuan ang buhi sa produktong petrolyo nakakuha sang suporta sa Kamara. Sa mga nagapangunang balita national, DILG nagdepensa nga LGUs ang nagdemand sang no vaccine, no subsidy proposal para sa mga benepisyaryo sang 4Ps. Mga minor de edad sa Pilipinas nga nabakunahan batok sa coronavirus naglapaw na sa 230,000. Pilipinas nakarecord sa 11 nga kaso sang Kappa variant sang coronavirus. Sa mga nagapangunang balita international, concert goers nagpasaka na sang kaso batok sa American rapper nga si Travis Scott makasunod sang stampede nga ginkamatay sang 8 ka mga tawo. United Kingdom maghatag sang 290 million euros para sa Climate Change Fund. Balita sa negosyo, amendment sang Senado sa 2022 national budget mag-focus sa budget para sa COVID response. Balita sa inampang Filipino-Japanese golfer nga si Yuka Saso nataktak sa Toto Japan Classic. Balita sa entertainment, anay DILG Secretary Mel Sarmiento nagdeklarar nga mag-spend sang nabili niya kabuhi kaupod si Chris Aquino. Sa balita espesyal, bana sa Egypt, nag-file sang divorce batok sa iya misis matapos makitaan nga wala sang make-up. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligid sa takna ang lasi saga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, din mo nga mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radyo kag sumungman sa mga nagapamati kag nagkatan worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod, kag subong man sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaroon sa mga detalye na sa mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Cuello. Una kita sa mga detalye na sa nagapangunang balita lokal. Ginarespeto sang General Manager sa Bacolod City Water District o kon Basiwa ang desisyon sa Civil Service Commission ngay deny ang motion for reconsideration o kon motion for consideration nga ginfile sa Basiwa Board of Directors sa nauna nga order sang CSC nga i-reinstate ang 59 ka napahalin nga mga empleyado sang Basiwa. Madumduman nga nakakasa mga ini sa trabaho kasunod sang joint venture agreement o kon JVA sang Basiwa sa Prime Water Incorporated kung saan ginapahayag nga redundant ang posisyon sa mga natungdan. Sir kay Engineer
Engineer Michael Suliva. Apisar nga ginarespeto sa mga ini kay ginabatuan ng desisyon, nagasugilanon pa mga ini sa Office of the Government Corporate Council kon OGCC sa kun ano ang sunod gatikang nga himuon. Patag ni Suliva nga apisar may mando ng Civil Service Commission para sa reinstatement sang 59 ginatrabaho pa sang basiwa ang ilegalidad siniga ni hindi nila ini mapatuman. Pahatag ni Engineer Suliva nga sa proseso sang JVA may gintanyag naman sa mga ini nga opsyon nga sila ang may pagabatunon nga kabaylo sang pagpahalin bangod sa redundancy sa posisyon ang pangula sang 59 ginbaton. So sa General Manager 22 na lang sila nga mga daan nga empleyado sang basiwa ang nabilin samtang mga tao na sang Prime Water Incorporated na nagapadalagan sang operasyon. Patag ni Suliva nga ila pa nga gindiskusyonan kung ano ang ilang mga legal remedy tubtob nga wala pa makalabot sa Korte Suprema ang kaso. Anong next nga mga steps naman mo. Still, ina-work out pa man naman ang mga legalities. So far, wala pa man yun. Ang kabahin sang pagpahayag ni Basiwa General Manager Engineer Michael Suliva. Ginathag sang chairman sang Interagency Task Force ng Bacolod City nga wala gyapon ginapanugutan ang mga minor de edad nga magwa sila puloy-an o kun magsulod sa mga malls. Sa interview sa Bombo Radio kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ginpayag siningan naman na misinterpret sang kadamaan ang mga reports bangod sa National Capital Region. Ginapanugutan ang mga kabataan nga magwa bangod nga gin-classify sila bilang Alert Level 2. Sino kay Familiaran, nagkapabilin sa Alert Level 4 ang Bacolod City kag ang Department of Health Region 6 lang ang nag-classify diri bilang Alert Level 2 apang ang masunod gyapon amo ang desisyon sang National IATF. Sunod riya, sa idalom sang Alert Level 4, ginadumilian sa gyapon ng mga minor de edad nga magsulod sa mga malls, magluwas lamang kung mapabakuna ang mga inibatok sa COVID-19. Sunod sa iya, yara na sa mga malls ang may responsibilidad nga magbantay agud hindi makasulod ang mga minor de edad. Samtang ginapasalamatan man sini nga maayo ang nangin response sa vaccination sa mga minors kung sini nagadangat na sa 500 to 600 kada adlaw ang nagakabakunahan sa pediatric vaccination sa syudad. I think may misinterpretation siguro ng aton level status. Sa NCR, alert level 2 na and allowed na ang kabataan to go out. While on the other hand, ang Bacolod City, we are under alert level 4. So, ang kabataan is not yet allowed. Nabatian si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sa Interagency Task Force sang Bacolod City. Ginathag sa Executive Director sa Emergency Operations Center sa Bacolod City nga ginaistoryahan pa sa karon kung ano ang mangin plano sang syudad sa matamat nga paghukas o kung pagpakakasang paggamit sang face shield sa bilog nga pungsod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay EOC Director M. Ang, ginpayag sini nga mangailang sila sang clearance nagikan sa Department of the Interior and Local Government kag may posibilidad nga mapatuman man ini sa syudad kung maaprubahan sang EOC. Sunod diri, pinasay sang sitwasyon sa Bacolod bangod mayara sa ordinansa gin-author si Councilor Archie Baribar tuhoy sa pagsuksok sang face shield gani dapat ini i-amend o kung i-repel. Sunod sa iya, magapatigayan pa sila sang pamulong-pulong tuhoy diri. Kinaistoryahan naman na namon mga ila kami clearance sa DILG. Number 1, gina-consider namon ang aton official nga risk classification ang national policy pagid plus mayara kay ordinance. So kailangan na istoryahan namon ni Mayor, we're looking into it also. Si Bacolod EOC Director M. Ligaspe ang samtang ginunsya na sa city government kahapon ang bakuna card nga magaserbi bilang passport para sa mga fully vaccinated individuals sa pagbiyahe sa sulod o konsagwa sang syudad. Ini ang mayera sang QR code gangay sang backtrack kag nakabutang mandiri ang petsa kung sano ginabakunahan kag brand sang vaccine nga ginagamit. Saraman ini magamit bilang alternatibo sa vaccination card o kung vaccination certificate sa mga reg magkuha sang bakuna card. Sarang makatawag sa 435-4168. Nagalaom ang gobernador sa Negros Occidental nga ikonsiderar ang masunod nga administrasyon ang pag-revive sa Negros Island Region. Sunod kay Governor Eugenio Sibong Lacson, nagalaom ini nga mabalik ang sang masunod nga administrasyon ang NIR. Kag mangin suportado ini sang layi o kon madihunan sang Republic Act agud matagan sang pondo. Madumduman nga tuig 2015 ang nahuman ang Negros Island Region.
sa idalom sang administrasyon ni late President Benigno Noynoy Aquino III. Apang sang 2017, gindisolve ini ni Presidente Rodrigo Duterte bangod wala sang budget. Suno kay Laksona, madamo ang luyag nga mag-isaliwat ang NIR bangod hindi na kinanglan pa nga magpadulong sa mga regional offices. Mas madasig ang proseso. Mapos ang biyahe kag madali ang pagproseso sang ekonomiya. Without a doubt, majority, if not all Negresses would like to have a Negros Island region. No? Ang atong stance na has not changed. And so we hope that the next administration will consider reviving again the Negros Island region, this time supported by law, para matagaan ng funding. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson. Pilason ang isa ka barker kung nagapasaka sa mga pasahero sa jeep sa syudad sang Bacolod matapos gintiro sa wala pa makilala niya suspetsado samtang nagabisikleta sa reclamation area nga nasakupan sang Proclampirong, Barangay 2, Bacolod City pasado las 7 ang takna kagabi. Ang biktima ang kilala kay Aljun Ray Arabelo, 22 anyos, pumuloy sa nasabit nga lugar kag nagabarker kung nagapasaka sa mga pasahero sa Bacolod City Public Plaza. Nakaguminisang pila sa ulo kag sa karon padayon pa ang ginabulong sa Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital. Ginpaig ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2, nga gintiro si Aljon malapit lamang kung siring gintiro si alias Mayang sang tinalikdan nga simana. Nakakuha sa crime scene o kung nakuha sa crime scene ang isa ka bala sa ang ginaligar nga caliber 45 kag 40 pesos nga kwarta kasubong man ang iya bisikleta. Padayon naman ang investigasyon sa Bacolod Police Station 2 sa nagluntad nga shooting incident agud matumod ang sospetsado. Tawagan ko dang si Mama Nita. Kabali ang biktima nagabike alin sa sulod tapos going sa exit. So tapos pagkadabot niya sa may dulong nga area, autogin tiro siya sang wala mabalaan nga suspetsado. Wala pa ato pang aton nga investigador nga dispatch tato sa hospital pero natapos na process ang crime scene. Klampirong sa uluunhan lang daw mga 100 meters siguro. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. So kay alias Joy, bayaw sang biktima, may mga barkada man si Aljun kag papauli pa lamang sa ilabalay. Sunod ri, wala sang asawa ang biktima. Tawagan ko dang si Mama Nita. Si Aljun Nita Mile. Si Aljun rin sa ospital. Natiruan. At ang pamilya niya. Ginamamaya. Wala kami kabalo, ma'am. O, gapuli-puli lang sa amon. Si alias Joy ang bayaw ni Aljun Ray Arabelo. Tatlo ka mga armado nga persona ang ginalantaw nga suspitsado sa pagpang-hold up sa duwa ka mga cash collectors sang lending company sa AHS Pension House sa Highway Mabinay, Barangay 9, Syudad sa Cabancalana. Ang mga biktima ang ginilala kanday Godfrey Calves, 33 anyos, sa residente sa Purok Yanson 1, Eroreco, Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod. Kag Romel Magaliones, 29 anyos, residente sa Goria Street, Barangay 1, Syudad sa La Carlota, lunsay mga cash collector. Sa investigasyon sa Cabancalan City Police Station, ang mga biktima ang nagapahayag nga samtang sila ang nagatulog sa sulod sang kwarto sa nasambit nga pension house. Nagsulod sa ilang nga kwarto pinaagi sa bukas nga bintana. Gintayaan ang mga inis sang shotgun. Gindala sa mga suspitsado ang nakolekta nga cash ni Calves nga balor 143,750 pesos. Samtang balor 177,144 pesos ang nakuha gikan kay Magaliones. Nagmagluwas sa kwarta. Gintaban man sa mga suspitsado ang 5 ka cellphone kag nagpalagyo sa iban nga direksyon. Isa sa mga suspek ang ginapahayag nga nakasuksok sang jacket kag bull cap nga may yellow nga print kag may kataason nga kapin 5 feet and 4 inches. Ang isang ginabanta nga 5 feet and 8 inches ang kataason. Medium belt ang lawas kag ang ikatatlo ang may medium belt nga panglawason. 5 feet and 5 inches ang kataason kag lunsay ginabanta yara sa 35 anyos ang pangidaron. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Station Commander sa Cabancalan City Police Station, duwa ka mga suspitsadong nagsulod sa apartment sa mga biktima. Samtang isa naman ang nagserbe nga lookout. Suno sa iya, armado ang mga inikag sa likod nga bahin sang pension house kung sa reina, nagaboard ang mga biktima, nag-agi. Suno kay Melgarejo, posibleng nga ginabantayan na sa mga suspitsado ang mga biktima agud makuha ang ila kwarta kag mga kagamitan.
sang November 5 nagapaway na ini sila patulog ang aton nga mga biktima si Regan Montero, then Godfrey Polvorido and Romel Magallones. So nagatulog ini inali na sila ginsulod sang aton nga mga suspect kag intayaan ini alleged ng shotgun then 45. Nabatihan si Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief sang Cabancalan City Police Station. Patay ang isa ka driver sang kanter nga naga-deliver sang pinya sa Banwa sang Calatrava, Negros Occidental matapos gintiro sang kaupod nga pahinante sa barangay Tigbon, Calatrava. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kaya Police Major Roberta Indiape, ang hepe sa Calatrava Municipal Police Station, ang biktima ginkilala kay Jay Sabulbura, kag residente sa barangay Bagong Silang Don Salvador Benedicto, kag driver sang kanter nga naga-deliver sang pinya. Sa inisyal nga investigasyon na ginpanigayon sa mga kapulisan, may upo diri nga wala makilalaan nga pahinante. Nagdulog ang mga ini bangod nagapangihi ang pahinante matapos nga makapangihi gintiro niya ang biktima. Apang sang pagtiro zini naglumpat ang biktima kag nakadalagan apang ginlagasini sang sospetsado kag gintiro liwat sang makapila ka beses nga gintunaan sang iya kamatayon. Naka-recover sa crime scene sang apat ka fired cartridges sang kalibre 45. Nakagom sang apat kapila sang biktima kalakiptang yara sa naidalom nga bahin sang iya ulo. Ginalantaw nga nagapagpang-hold up ang motibo sang krimen. Ang ginatanaw naton isa sa mga gulo is may halo ni siya nga may upod nga pagpang-hold up. Ang gawin ang follow-up naton sa investigation, pag na-istorya naman naton ang mga utod kag ginikanan sang victim kag atong investigador may ginatanaw nga mga follow-up nga matanaw naton ng mga naagyan isang salakyan. Si Police Major Roberto Indiape, ang hepe sang Calatrava Municipal Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal kag sa good news. Nalibre ng inugbakal bugas ang isa ka tricycle driver matapos nalawagan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Gilayon nga nagpadulog sa istasyon sa Bombo Radio si Gerardo Rubia, residente sa Sitio Paradise, Barangay Rizal, Siyudad San Silaya, matapos nabatian ang iya pangalan bilang tagdaog sa promo bilang isa ka tricycle driver. Ginpakigbayan ni Ruby nga kun kaisa nagadangat lamang sa 300 pesos ang iya nagakaganar sa trabaho kada adlaw, kag buhinan pa sang boundary nga 150 pesos. Gani, tuman ang iya pagpasalamat sa grasya nga nag-agom nga ginalakipan sang 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Sulod diriya, iya ini ibakal sang bugas para sa ilang nga balaya. Nagkapasalamat ini sa Ginoo sa pagubay sa iagod siya ang magdaog kag nagpangagdaman sa mga tagpalamatiya nga makigbahin managod magdaog kaangay niya. Una nga hatag 100, ikaduha 200, ikatatlo 300, ikaapat 400, ikalima 500. Okay. Lawat ko sa bugas kay katawag ko sa Bombo Radio. Pasalamat ko sa dako. Mabuhay isang kaitasan siguro. Nabatihan ang winner nga si Gerardo Rubia. Samtang humalin sang una nagapasakop na ang isa ka housewife sa Dos Hermanas, Siyudad sa Talisay. Kagliwat na naman nga nagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM kahapon. Malipay nga nagpadulong sa istasyon si Mary Jane Bayonon. Agod i-claim ang premyo nga 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sa grocery goods. Sulod diriya, iya igabakal sang dugang nga proof of purchase ang cash nga nadagaan, kag pagalutuon naman ang mga nadagaan nga grocery goods para sa iya duha ka mga kabataan. Tuman ang pagpasalamat sini sa mga sponsors kag nagpangagdaman sa iban nga makigbahin agud magdaog kaangay niya. Una nga hatag 100, ikaduha nga hatag 200, ikatatlo nga hatag 300, ikapat nga hatag 400, kag ang ulihi nga hatag 500. Madamo gid salamat sa sponsor kag sa Bombo Radio, basta Radio Bombo number 1. Nabatian ang winner nga si Mary Jane Bayonon. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio. Bombo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 100,000 ka mga
mga tawang nagakapatay kada tuig ang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamusta ini, istorihon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi naging sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligad sa takna nga nasay saga. Padayon ka po nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello sa dugang paga mga balita. Nakakuwasang suporta nagikan sa House of Representatives. Kaupod ang pila ka mga kongresista nga nag-file sa bagatoy nga hagdan nga panubuan ng excise tax sa fuel products. Ang proposal ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga buhina ng excise tax sa gatong kon fuel sa 50%. Nagkubit si Moreno kon mapilian bilang presidente nga buhina ng excise tax sa petroleum products sa 50%. Bangod dinhi ang direkta nga magabinibisyo hindi lang sa pigado apang kasubong sa middle class nga nagapangatubang sa kada semana nga pagpasakas ng crude oil. Suno kay Moreno, kung mapatuman ng tax cut sa gasolina kag petroleum products, lauman naton nga madamo sa mga di pampasahero nga mga jeepneys ang nagabiyahe sa ilang rota kag makita man sila sa madamo. Pagmadamo naman nga mga commuters na magabalik sa ilang mga trabaho. Sunod diri, kung ang mga driver ang madamo ang ginakita, madamo man sa mabakal, kag sa dalayon mabalik na ang ekonomiya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 saga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national. Ginpayag sa Department of the Interior and Local Government o kung DILG nga ang no vaccination, no subsidy proposal ang nagugat nagikan sa mga demand sa mga alkalde nga buligan nga mapasanyog ang vaccination drives ang ilang lugar pangod 12% sang Pantawid Pamilyang Pilipino program kon 4Ps households ang nabakunahan. Sunod kay DILG Undersecretary kag spokesperson Jonathan Malaya ngang local government units sa LGU nga inisyal nga nagpropose ang ideya kasulod sa pagpatuman sang stratehiya kag programa agud nga maengganyo mga tao sa agud makakuha sang bakuna sa barangay kag bakuna
benefits bilang kabahin sang Ingat-Angat campaign. Apang pila ka mga rehiyon ka probinsya labi na sagwa sa Metro Manila ang sa gihapon nagapakita sa mahinay nga mobilization kag administration sang bakuna. Suro kay Malaya, ang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD ang nagapatigan sa bulanan nga family development session kag ginainganyo ang mga 4-piece beneficiaries nga magpabakuna. Apang sa manubo nga vaccination rate sa mga recipients, ang DILG ang kinahanglan nga magpangita sang iban pa nga mga pamaagi agud mapadasig ang pagbakuna. Pila ka mga senador ang nagpabutyag sang ila kahangawa sa proposal kag nagpahayag nga ang gobyerno ang dapat dublihon ng efforts sagud nga maingganyo ang kag maedukar ang publiko nga magpabakuna sa baylo nga himuon ini nga mandatory. Gin-report sa Department of Health kahapon nga kabugusan nga 230,357 ka mga minors na nabakunahan na batok sa COVID-19 sa idalom sa Pediatric Inoculation Program. Sa press conference no kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang data sa date o kung gin-based sa tali sa National COVID-19 Vaccination Operation Center. Sunod diriya, sa kabugusan nga 10% ang naka-eksperyensya sa temporary reactions kalabanan ng pagsakit sa bahin sang ginabakunahan, pagsakit sang ulo kag paglingin sang ulo. Pila ka mga minor recipient ang naka-eksperyensya sang anxiety attacks. Apang suno kay Vergere, ang tanang nga insidente ang side effects nagikan sa vaccination ang na-manage man. Sang November 3, ginumpisahan sa Pilipinas ang pagbakuna batok sa COVID-19 sa tanan nga mga minors nga nag-edad sang 12 tubtob 17 anyos matapos nga magpatigayon sang pilot inoculation para sa mga minors with comorbidities. Mayara sang 12.7 million ka mga kabataan nga nag-edad sang 12 tubtob 17 anyos sa pungsod. Kag suno sa Department of Health, ang gobyerno ang tinutuyang mabakunahan ang 80% o kung 10 million sang minors nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos sa December 2021. Naka-record na ang Pilipinas sang labing una nga kaso sang B16171 COVID-19 variant o kung mas kilala sa tawag nga Kappa variant sang World Health Organization. So kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nasamit nga variant ang anay nga variant of interest apang naangay ini bilang variant sa dalom sang monitoring sang September 20 sini nga tuig. Ang unang nga kaso sang Kappa variant sa pungsod ang na-detect sa isa ka 32 anyos nga lalaki nagikan sa Florida Blanca, Pampanga nga kinakabig isa ka local case. Nebruan ang pasyente ang naka-eksperyensya sang mild disease nga sa karon naka-recover na sa balatian. Ginpasiguro man ni Vergere nga sa karon nagapatigan na sang dugang nga investigasyon ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit sang DOH para sa dugang nga impormasyon angot sa nasambit nga kaso kag hugot nga babantayan ang nasambit nga kaso kasubong man ang komunidad. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nag-donate ang Philippine Embassy sa Nairobi sang feminine hygiene kits sa mga estudyante sa Kitingela Magireza Secondary School o KMSS bilang kabahin sang initiative sa agod nga mabuligan ang pag-improve ang well-being sang underprivileged nga mga kababainhan sa Kenya. Suno sa Department of Foreign Affairs, gipatigayon ang outreach activity bilang pagdumdum sang International Day of the Girl Child. Kagabahin man sang Embassy's Gender and Development o GAD project sa Kenya. Ang donasyon ang nagahatag sang direktang kagilayon nga impact sa pagbantay sang dignidad kag sa kabugusan nga oportunidad sa kabuhi sang underprivileged nga mga kababainan suno sa DFA. Ang pagpanagtag sang 100 ka mga hygiene kits ang gipangunahan sa Philippine Ambassador sa Kenya nga si Alex Chua sa koordinasyon kay Senior Feli Covacha sa Carmelite Missionaries Nairobi. Ang kits ang may unod sang duwa ka knickers, reusable sanitary pads kag absorbent liners, soap bars, pahida, kag carry pouches, kag ang information sheet angot sa nagakaigo nga paghalong kapag gamit sang unod sang kita. Ang Kitingela Magireza Secondary School ang isa ka public sub-county school nga napahamtang malapit sa Kitingela Town sa Kajiado County. Mayara inisang kabugusan nga 2,000 ka mga estudyante sa karon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 29 minutos na nakaligid sa takna nga 6 saga. Sa ilo kita sa mga detalye na sa mga nagapangulo nga balita international sa Texas, USA. Nagpasaka na sang kaso ang 3 ka mga concert goers batok sa American rapper nga si Travis Scott kag sa mga organizers sang
Astro World Music Festival Stampede sa Houston, Texas. Ang kamatay sang 8 ka mga tao. Ginakusuran si Scott kag Aubrey Drake Graham sang negligence sa isa sa mga concert goers. Ang 23 anyos si Christian Parades kag nagapangayo sang $1 million bilang danyos sa nagom nga mga samad sa nasamit nga konsyerto. Nagpasakaman sang kaso si Patrick Stennis kag Manuel Souza batok sa American rapper kag sa concert company nga Live Nation. Duha ka criminal investigation ang imbatigan sa karon angot sa deadly stampede. Kaupod ang narcotics bureau agent sa pag-imbestigar matapos gid-report nga isa sa mga security guard ang natublukan sang droga. Para sa katapusan nga balita international, sa United Kingdom, magatag ang United Kingdom sang 290 million euros agud nga mabuligan ng mga pigado nga mga pungsod nga makabangon nagikan sa impact sang climate change. Sa ikaduha nga semana sang UN Climate Change Summit, talakayon diri kung paano suportahan ng pigado nga mga pungsod kasubong man ang preparasyon sa impact nga tugas sa natural disasters. Paggabito ng 274 million euros agud nga mabuligan ng Asian kag Pacific nations para sa conservation kag masiguro ang low carbon development. Ang 15 million euros naman ang ginpain para sa suportahan ang developing countries samtang ang nabiling 1 million euros naman agud nga mas mapadasig ang pagkaepektibo ang ang humanitarian aid kalakip ng pagsabat sa climate-related disasters. Para sa aton nga business news, hatagan sa prioridad sang Senate Finance Committee ang amendments sa General Appropriations Bill o GAB nga nagatutok sa pondo sang COVID-19 vaccine booster shots kag iban pang mga pandemic-related items. Suno kay Committee Chairman Sonny Angara, gina-finalize pa nila sa karon ang ilang version sa nga 5 trillion nga budget para sa tuig 2022. Sulod ri, madamo sa committee reports ang may kaangtanan sa COVID-19 response kag health-related interventions. Kalakip sa mga prioritized items sa Senate Finance Committee report amo ang sweldo, benefits kag allowance sa mga health workers, dugang nga pundo para sa booster vaccine, kalakip ng testing, tracing, pagpanami sa mga pasilidad kag pagpain sa pundo sa layis ang medical scholarship. Suno kay Angara, bisan ang rekomendasyon sa Vice Chairperson para sa departamento nga ila ginauyatan ang matun-an kung paano magkabuhi kaupod ang virus. Ginpayag man ni Senator Panfilo Lacson sa gipadala sini nga text message nga santo sa committee hearing nga may mga issue pa nga dapat pagatun-an sa tion sa plenary debates. Nag-resume na kahapon, Nobyembre 8, ang plenary session kag ginalauman nga pagtalakayon ang proposed 2022 national budget subong nga adlaw. Ginpasa sa nga House of Representatives ang version sang measure nga nagaunod sang 2022 budget ang ginpasa na sa Senado sa Oktubre 27. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 49 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 41 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 49 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 58 pesos and 37 pesos. Kag ang isa ka Saudi Arabia rial may baylo nga 13 pesos and 46 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na kabalor sa 61 pesos and 35 centavos, tubtob 65 pesos and 79 centavos. Kagang premium na kabalor sang 62 pesos and 35 centavos, tubtob 66 pesos and 79 centavos. Kagang diesel na kabalor sang 48 pesos and 80 centavos, tubtob 52 pesos and 14 centavos. Para sa aton nga sports news, nataktak ang Filipina-Japanese golfer nga si Yuka Saso sang Domingo sa 2021 Toto Japan Classic kag nagtapos sa 22nd place. Natapos si Saso sang kabugusan nga 285 strokes sa 3 under par sa 4-round tournament agod nga magtay sa iya kasumpong nga si Min Yong Lee sang South Korea kag Teresa Lu sang Taiwan. Apisar nga nadula na sa podium, magapauli si gihapon si Saso sang 2,263,800 yen o kon kapin 1 million pesos. Nagpanguna sa tournament si Ayaka Furuya sang Japan nga nakakuha sang 272 kag 16 under par. Ini ang labing una nga tournament ni Saso sa Japan pagkatapos ng Tokyo Olympics. Sang tinalikdan nga si Mana, ginbuyagag sang US Women's Open champion nga pagasugura na sini ang pagproseso agud makuha ang Japanese citizenship. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos na nakarigad sa tak na alas 6. Kagkaroon sa ito naman yung showbiz news. I will spend the rest of my life with her. Ini ang confident na deklarasyon ni Mel Sarmiento ang ginatumod sini ang iya nga fiancé nga si Chris Aquino sang ginsabat sini sang Domingo kasunod sang komento sa isa ka follower kung hindi na sila magbulaganay. Gingamit sa Department of Interior and Local Government Secretary ang account
account ni Aquino sa pagsabat sa komento ginbilin sang followers sa actress hosts Instagram post angot sa ilang first date. Ang sabat sa account ni Aquino mo ang I said in Bim's interview, I will spend the rest of my life with her. Kaya yung paghihiwalay is not going to happen. I love her very much. Mel Sarmiento, her future husband. Sa karon, napanas na ang comments ng follower. Una na ginpayag sang couple sa publiko ang ilang relasyon sa bulan sang Agosto kag insudan sa pag-anunsya ni Aquino sang ilang engagement sadtong Oktubre 24. Una ginkasal si Aquino kay basketball star James Yapa, ang amay ni Bimbi kag may kamagulangan nga anak nga si Josh. Para sa aton nga Bombo Health News, nagabot sa Pilipinas kagabi ang masobra 2 ka milyon ka doses ng Sputnik 5 COVID vaccines. Naging bakal sang gobyerno. Pasado alas 7 kagabi ang sang nag-abot sa Villamor Air Base sa Pasay City ang 2,805,000 ka mga doses ng Sputnik 5. Mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang personal nga nag-welcome sa arrival sang vaccine doses. Pasalamatan sa Presidente ang Russian government sa pag-supply sa Pilipinas sa mga vaccine doses. Diri man ginpahayag sa Presidente nga magabuligay ang tanan agud nga matapna na ang balatian kag ang malain nga epekto sini sa mga tawo kag sa ekonomiya. Sa sulod sa malapit 2 na ka tuig. Nagpanawagan man si Duterte sa tanan nga mga Pilipino nga magkooperar agud nga malampuwasan na ang pandemic. Sunod diriya, hindi mahimo sang gobyerno lamang kundi kinahanglan ang aktibo nga partisipasyon sang tanan paagi sa pagpabakuna kag pagsunod sa minimum health standards. Bungod sa masobra 2.8 million doses nga nag-abot kagabi, nagdangat na sa 7.19 million doses ang nabaton sa Pilipinas, nagikan sa 10 million nga gin-order sang gobyerno. Suno kay Vaccine SAR Carlito Galvez Jr., ining pinakadako nga shipments ng Sputnik 5 nga nabaton sa Pilipinas. Suno kay Galvez, ang dugang nga vaccine supply ang makabenepisyo sa masobra 3.5 million ka mga Pilipino. Ginpasalig man ni Galvez nga wala nagaproblema ang Pilipinas sa supply sang bakuna. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos lang nakaligid sa tak na nga sa isaga. Ante sa aton nga balita nga espesyal, ginapahanumdum lang natin ang aton winner kagabi sa 1-2 Panalo Promo Part 20. Ginanunsyar alas 8:55 kagabi. Ang aton winner amo si Natalie Dacudaw. Natalie Dacudaw sang Barangay 36 Bacolod City, may tubtub ka alas 8 subong aga. Agud makuha mo ang imo nga premyo. Sa liwata, Natalie Dacudaw sang Barangay 36 Bacolod City, may kutub alas 8 subong aga, agud nga maklay mo ang imo nga premyo. Magdala sang duha ka mga valid IDs, kinahanglan photocopy ka na, agod nga giliyon man nga mabaton mo ang imo nagahulat na nga mga papremyo. Gani sa aton yung mga kabombo, paday lang sa pagkulog sa inyong mga entries para sa wika number 3. Kag paday lang sa pagpamati sa paglawag natin sa masunod naman nga mga tagdaog sa mga nagkulog sa ilang mga entries sa wika number 2. 1,150 pesos worth of prizes ang ginapan nagtag adlaw-adlaw nga mabaton sang isa ka tagdaog, 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga worth of grocery goods. Gani sa inyo dira sa mga nagapamati, nagatanaw diri sa Bombo Radio Bacolod, bagpasakop na sa 1-2 Panalo Promo Part 20 kung sa diin 6 million pesos total prizes ang nagahulat sa mga tagdaog. Kag updan ninyo ang Bombo Radio Philippines sa pagkilala sa masunod naman nga milyonaryo, ika-74 nga mangin milyonaryo pagbangod sa promo sang Bombo Radio Philippines. Gani padayon sa paghulog sang inyo mga entries sa subong week number 3 kita sa pagbaton sa inyong mga entries. Ginahulog sa nagkalain-lain nga mga drop-box centers diri sa syudad sa palibot sa syudad sa Bacolod kag mga kabanuhanan sa probinsya sang Negros Occidental kag subong man diri sa aton nga opisina. Kag sa aton nga balitang espesyal, madamang nagapati nga ang pagbalangga ang wala nagabase sa itsura. Apang isa ka Egyptian nga lalaki ang nag-file sang divorce sa iya bago nga asawa nga matapos ini nakitaan ang iya itsura at ang itsura sa iya asawa nga wala sang make-up. Isa ka Egyptian nga lalaki ang report nga nag-file sang divorce sa iya asawa matapos ang isa ka bulan nga sila ang ginkasal, pagod din siniba anaran nga magtulok diri nga wala sang make-up. Nibroan ang duha ang nagkilalahay sa Facebook kung sa diin masami nga nagapost ng babae sang matahom sini nga mga litrato. Matapos ang pila ka mga dates, ang lalaki nga wala ginhingalanan ang nagwapahan gihapon sa iya kag nagdesisyon nga ini siya ang pakaslan. Apang nagsugod ang problema. Isa ka aga, Bombo Andrew. Matapos nga ang wedding night sang nakit-an sang lalaki ang iya asawa nga wala sang make-up sa labing una nga kahigayunan. Santo sa payag sang dismayado nga bana sa family court sa
Heliopolis, nakit-an sini ang iyang picture sa Facebook kag lain gid ang iya itsura kun wala ini nagasuksok sang make-up. Sunod diri, siya ang naintuan kag luwag sini nga mag-file sang divorce. Ginakabig sini nga pagpanunto ang paggamit sang madamol nga make-up sang iya asawa ati sila nagpakasal. Ginduga man sini nga pagkatapos ang kasal, nakita na sila ang iya matuod-tuod nga itsura nga wala sang make-up kag malaw ay kuno ini. Sunod sa mga reports, ginhambalan sang bana ang korte nga kitestingan sini nga malampuwasan ang iya ang hindi matahom nga itsura sang iya asawa apang matapos ang isa ka bulan. Nagdesisyon na ini nga mag-file sang divorce. Sunod sa iya, kada magbugtaw sila kun aga nagagamo ang iya buhok kag tuman kalain gid ang iya itsura sang una ini nga iya ini o kung sa una niya ini nga nakilala. Sang 2016 may kangayman nga kaso nga nagluntad kun sa rin isa ka lalaki na gikan sa UAE ang nagtesting nga mag-file sang divorce matapos nakita ni ini nga wala sang makeup sa labing una nga kahigayunan. Siling nila na-scam ang bana sa itsura sang iya nga asawa. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Kagsato naman ng weather update. Ang shear line o ang tail end sa frontal system ang nag-apekto sa eastern sections ng Southern Luzon kag Visayas. Ang northeast monsoon ang nag-apekto sa nabilin nga bahin sang Luzon. Ang Mindanao, Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas kag Quezon sa ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang shear line o kon eastern ang Batanes kag Babuyan Island sa maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may pagulan dala sang northeast monsoon. Ang Mimaropa kag Western Visayas maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan o kon pagpadaguob dala sang northeast monsoon o localized thunderstorms. Ang Metro Manila naman nabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtub magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan dala sang northeast monsoon. Ang Mindanao kag ang Visayas ang may mahinay o kon mahina tubtub kasarangan nga hangin nga magahuyop sa sidlangan tubtub na minhan na sidlangan. Ang baybayin diri may mahina tubtub makasarangan. Sa ato naman antad sang temperatura una kita sa Metro Manila 25 to 33 degrees Celsius. 1% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kapasugon nga 8 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Vigan, 24 to 32 degrees Celsius ang katad sang temperatura. May 16% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 6 km per hour, partly cloudy. Sa Cebu, 26 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 31% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 10 km kada oras, cloudy. Sa bayan sa General Santos, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 73% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 5 km per hour, cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 6% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 8 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw na butlak na 5:41 kay na sang kagahon. Kag magatunod na 5:22 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakaligad sa takda ng alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subungan daw sang Martes sa Nobyembre 9 tuig 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown. 46 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis ang impadala sa isa ka maokod gatag palamati sa Bombo Radyo Bacolod. Ini ang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. May tigulo, face to face. Face to face nga klase ang pag-umpisahan. Sining pizza 15 sa sindiman nga bulan. Ini hindi sa tanan nga mga eskwelahan, pipila lang nga amuyad tong layo sa kasyudaran. May rason gid man nga ini ang amat-amat nga pabalikon. Magasulod na sa 2 ka tuig, mga estudyante kulang ang pagtuon sa distance learning nga ginapatuman, madamo nga mga estudyante ang nalingan. Sa amat-amat nga pagbalik sang face-to-face nga pagklase, makatuon na sang tayuyon ang mga estudyante, matubang na nila si sir kag si ma'am sa mga classroom
nga amo ang ginaklasihan. Sa tanan nga mga kapungsuran kita na lang ang nabilin sa tabtaban. Ano abi kay ila pagin negosyuhan ang pandemya nga sa aton nagtuga sang kalitan. Sa amo na sini nga abi nga sitwasyon, may mga tawo nga kwarta lang sa gyapon ang yara sa paminsaron. Ano pa nadugayan kag aton natapna ang coronavirus nga sa aton naglala. Ang ini nga panguna-una pananawan ng ipadala ni Armando Celeste sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo